Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, tatlo pa lamang karotas ang modernized jeepney ang nag-implementar sang bagong fare matrix. League of Provinces of the Philippines pabor sa pagpaisol sang barangay and SK elections. Sa balita nasyonal, hagna sa SIM registration kag pagpaisol sang barangay kag SK elections, ginpasa na sa Malacañang. Department of Health nagpaandam sa posibilidad nga outbreak sang tipdas. Sa balita international, US may dugang nga $625 milyones nga bulig sa Ukraine. Sa balita sa sports, Paris nagupod naman sa mga nagboycott sang Qatar FIFA World Cup. Balita entertainment, Ivana Alawi na balaka sa pagkakas ang iya Facebook page. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan ang mga napulo ka utang commandments. Maayong aga Bacolod, mga agabinugawahin sa Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Oktubre 5, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Alright, good morning mga ka-aksyon lahat. Kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa mga nag-monitor sa Facebook liwat, please like, follow, and share sa aton nga FB Live mga ka-aksyon ha. Para nga damo kita mag-inupdanay diri sa aton nga pagpangalagad, no? Sa mga nag-monitor di ako sa mga miyembro sang Energy Fans Club, good morning dira sa inyo. Kag sa aton nga mga miyembro sang Energy kung nasulit naman EFC, no? Good morning dra kay Rochelle Evangelista. Ara na sa kano sa iabligyan, ano? So good morning sa imo Rochelle. Si Butoy da, good morning, no? Miss Georgia Gargasaran, happy Wednesday man sa imo Miss George. Good morning man dra kay Miss Frances, no? Maayong aga. Kay Angela Liarte gayon dato. Watching from Banga Totong 1, Barangay Felisa. Good morning. Sa kay Ana Sinoro. Good morning liwat sa imo ana kag dira sa kay Teresa Linaha Kayaw. Good morning man. Sa kay Virgil Ligaspi Coloso. Maayong aga. Sa kay kuandira kay Remy Bailon Nobrido, morning sa imo. Kay Jean Buerom, mare, kag future ihada ko, si Hada to be, soon to be. Morning dra, kag kay pare ko Arlene Buerom, biyernes na ang ilas ni nga kasal. Okay. Happy wedding lang dira sa inyo, congratulations and best wishes, no? Sa kay Lalaine Grace Ibarra, good morning man. Sa kay Bebing Balasabas, dira sa may Moises Padilla sa Barangay 3 sa kapihan ni Nanay Carolina Labiga. Sa nagapakapi dira sa kapihan ni Nanay Carolina Labiga, maayong aga dira sa inyo nga tanan, no? Dira man sa kapihan ni Chona sa may Maaw, Barangay Maaw, nga ginapangapihan ni Kagawad Imbong Jocampo ni Kapitan Vito Gahaton. Good morning dira, no? Kag si Kagawad Taba Pilyeho, morning sa imo Kat, kapitan isa sa una sang Barangay Maaw, no? Dira sa pamilya Espileta, good morning sa Barangay Maaw kay Karen dira, mayong aga. Sa kay Kurt Nathaniel de la Torre sang Hacienda Guba, Dulunan dira sa may Barangay Central Maaw, mayong aga man. Kay Suzette Morales sa may Hacienda Fermina. Dira sa kay Bebing Merly Rivera, morning man sa imo Bing. Kay amigo naton Phil Alonsagay sang Tokyo, Japan. Good morning. Jessie Ayungon. Morning sa imo, Jess. Musta na kamo? Si Leia kag si Cloud. Good morning dira sa inyo. Standby kita sa mga balita lokal.
This is my life. Morning edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:11. Sa detalye na sa aton nagapanguna nga mga balita lokal, 3 pa lamang karota sang modernized jeepney ang nag-implementar sang bagong fare matrix sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Febe Turbanos, presidente sang Loverboy and Turbanos Transport Corporation, nga ang 3 karota ginalakipan sang bata, alihis kag home site. Tungod sini ginpahayag ni Turbanos nga ginapahanumdom sa ila mga drivers nga likawan ang magpasaka sang plete tubtob wala sang bagong fare matrix agud manikaw sa anuman nga penalidad. Palayag pa ni Turbanos, hindi basta-basta nga makakuha sang kopya sang fare matrix bagod gina-issue ini sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa kada registered number sang modernized jeepney. Sa karon nagapabilin sa 13 pesos sa unang 4 ka kilometro ang sukot sa Libertad Northbound Terminal nga rota. Ginkompirmar ni Roberto Sibugan, operator sang RBS Taxi, nga wala pa sila nagpasaka sang plete bangod wala pa sila nakakuha sang fare matrix sa bagong apletekan gikan sa Land Transportation and Regulatory Board o Regulatory Franchising Board kon LTFRB. Suno kay Sibugan, hindi pa sila maka-implementar sang pagsaka sa plete bangod wala pa man calibrate ang kilometrahe sang ilang taxi. Palayag ni Sibugan nga in kaso ma-monitor kag madakpan sila sang LTFRB nga nagpasaka sang plete nga wala sang fare matrix, pagamultahan sila sang 5,000 pesos. Suno kay Sibugan, ginaproseso na sini ang mga papeles agud makakuha sang fare matrix sa Iloilo sa opisina sang LTFRB. Pabor naman ang League of Provinces of the Philippines sa pagpaisong sa barangay kag sangguniang kabataan eleksyon sa Oktubre tuig 2023. Suno kay Governor Bong Lacson, isa ini sa mga tupiko ang gintalakay sa ginpatigang na 2nd LPP General Assembly sa siyudad sang Coronadal sa South Cotabato sa naligan ni Setyembre 30. Dungan pa ni Lacson, paghulaton na lamang nila nga mga gobernador ang pagpirma ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Hagna. Sa naligad nga Miyerkules, gin-ratify sang Kamara ang Bicameral Conference Committee report sang Hagna. Antes inigin sumeter naman sa Malacanang kahapon para pirmahan ni Presidente Marcos. Ang House Bill 4673 ang nagtalana sa barangay kag SK elections sa unang Lunes sang Disyembre tuig 2023, samtang ang Senate Bill 1306 ang nagtalana naman sa kaduhang Lunes sang Disyembre 2023. Apang ginkasugtan sang Bicameral Conference Committee nga italana ang eleksyon sa katapusan nga Lunes sa Oktubre tuig 2023. Ginpahayag ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. nga mayara na sa compromise agreement sa 15 ka maginpasira nga stall sa Manokan Country. Suro kay Ting, las 5 sang hapon sang Lunes, nagpadulo ang mga tenants sa City Treasurer's Office para mag-compromise o kung para sa compromise agreement kung paano nila mabayaran ang ilang utang. Lunes sang aga sang ginpapanaugan sang closure order ang 15 ka mga pwesto sa Manokan Country matapos wala makabayad sang utang sa gintalana nga deadline sa Setyembre 30, 2022. Lunes ang gabi sa liwat nga nag-operate ang mga ginsira nga pwesto matapos ang compromise agreement. Sa record sang syudad, may 7.1 milyones pa ang utang sang ginpapanaugan sang closure order. Para kay Ting, nakahibalo sila nga may Mascara Festival pero ila lamang ginatrabaho ang ilang trabaho kag tuyo nga makagawad sa business permit ang may mga pwesto kag ma-inspection sa kada tuig para sa sanitary permit para sa kaayuhan sa mga nagakaon sa lugar. Kabalutan na maskara. Tipo lang tawagan sa buong damo, ma-compromise malanggali sila. Kung hindi magsira, kay gusto ang isa pagitang Pagitan City na magawad sila business permit kag ma-inspection sila dayon every year sang sanitary. Kabahin sa pagpahayag ni City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr. Kontento naman si Bacolod Councilor Renesito Novero sa performance ni Mayor Albi Benitez sa unang isa kagatos nga pagkadlaw nga pagpangalagad sini bilang alkalde. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Novero, maayo ang performance ni Benitez ka nagalaom nga mas mag-improve pa ini. Para kay Novero, manubo ang isa kagatos para magkaadlaw para maghatag sang judgment kay Benitez kag ang iya assessment ang inbase lamang sa iya nga obserbasyon. Ginapaabot man ni Novero nga matalakay sa report ni Benitez ang iya nga nahimuan ka mga plano pa nga programa nga ipatuman sa syudad. Sa Nibaluan, kintalana sa mabot nga Sabado, Oktubre 8 ang paghatag sang report ni Benitez para sa una nga isa kagatos kaadlaw nga pagtrabaho bilang alkalde sang Bacolod.
Ginpahayag ni Dr. Ana Maria Laarni Pornan, ang head ng CDRMO, na naghimo na sila sang short-term kag long-term plans para masolusyonan ang problema sa baha sa Bacolod. Ang short-term plans ang inalakipan sang pag-ilis sang manhole cover nga mangin steel grating type, declogging sang drainage systems, pagpadako sang water inlets, pagpalapad sang opening sa mga catch basins, pagpatuman sang mayo kag istrikto nga pag-implementar sa pagkuha kag pagkaboy sang basura sa mga barangay, kag paghatag sang pahibalo sa mga stakeholder. Ginpahayag ni Pornan nga para sa long-term plan, maipahamtang nga may mga diversion channels para diri ma-release ang tubig kag magpakig-angot man ang syudad sa DPWH Bacolod District Engineering Office bangod kalabanan nga proyekto ang nagapaidalom sining ahensya. Natala na paliwat nga magsapol ang natunggan nga opisina para maplastar ang masolusyon sa pagbaha. Wala sa nakitaan nga problema si Governor Bong Lacson kung sino man ang magapungko nga gobernador sa Negros Oriental. Angot ini sa ginaduso nga pagbuhi sa Negros Island Region. Ini ang ginpahayag ni Lacson sa opisyal nga pagdeklarar kay Roald Digamo bilang nagdaog nga gobernador sa Negros Oriental sa naligid nga eleksyon kontra sa malapit nga kasumpong sining si Pride Henry Teves. Suno kay Lacson, handa ang League of Provinces of the Philippines sa pagsuporta sa sinuman nga gobernador sang Negros Oriental. Duga pa ni Lacson, dapat lang abatunon ang anuman nga desisyon sang COMELEC o Korte Suprema sa pagkilala sa matudtod nga nagdaog nga kandidato. Suno kay Lacson nga sanggin patigayon ng 2nd LPP General Assembly sa siyudad sang Coronadal sa South Cotabato sa naliga nga September 30, isa si Teves sa mga gobernador nga nagtambong kang nag-approve sang iyapin pamangkot kung kumusta na ang estado sang NIR. Nagasalig si Lacson nga suportahan sa gyapon ni Digamo ang pagbuhi sa NRR bangod nagserbi man ini bilang gobernador sang Negros Oriental sang magsugod ng operasyon sang Rion sa 2015 tubdub 2017. Sang nagligad nga Lunes, gindeklarar sang COMELEC si Digamo nga mo nagdaog sa Negros Oriental gubernatorial race sa nagligad nga Mayo tuig 2022 nga eleksyon. You know, if that's what COMELEC says na si Governor Digamo is the true winner, then so be it. No, I think they cited the reason. I think they even cited the Supreme Court. No, I'm not a lawyer, so as a league, we are ready to to work with whoever is the governor of Negros Oriental. Naglabot sa 72 ka depektibo nga kiluhan sa merkado sa syudad sa Cadiz ang ginpangguba kahapon nga adlaw bilang pagtinguha sang lokal nga gobyerno sang syudad nga maproteksyonan ang mga bumalakal batok sa mga nagapangdaya sa kilo nga mga negosyante. Sa interview sa action firing line, ginpahayag ni Cadiz City Mayor Salvador Escalante nga binulan man ang monitoring sang syudad kasunod sang madamo nga reklamo sa wala nagasanto nga kilo sang ilang ginabakal kaangay sang karne kag iban pa. Gintawag naman ni Escalante nga alarming ang kadamuon sa nakompiskar nga depektibo nga makiluhan kag nanawagan sa mga negosyante nga untaton na ang pagpangdaya bangod magapadayon ang syudad agud matap na ang mga ini. Ang tikang sang syudad may kang tanan sa ginaselebra subong nga bulan nga Consumers Welfare Month. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:19. Hagna sa SIM registration kag pagpaisol sa barangay kag SK elections ginpasa na sa Malacañang. Samtang DOH nagpaanda This sa outbreak sang tipdas. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon dira para sa complete management. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Hey, dra kay Migo naton Phil Alonsagay. Good morning dra sa imo sa Tokyo, Japan. Kay Jerry Cornista, nakikiramay po sa pinaslang na mamahayag. Ay, oo, si Percy Lapid. Grabe, no? Isog na gidyang mga kanya, ang mga nagapamatay sa mga journalist. Galing man. Perte. Alas, temprano pa to, alas 8 pa lang to sa gabi. Yes, ang papuli siya sa ila. Oo, grabe, no? Perte, kasubong nga pang hitabo. Ikadua na sa nga journalist nga napatay sa administrasyon ni Presidente Marcos. Ang isa tong taga-oriental ba to, si Blanco, bla? Ray? Basta Ray, Blanco, ginpatay man. Buno to ya, Buno buno. siya, yes. Sige, Salama Barnacha, good morning dara sa imo sa Thailand. Si Ma'am Vanessa Mayo is still watching. Kag Ma'am Luing Melos, good morning and happy Teacher's Day. Kay Christine Menyes Villalobos, kag kay Florencia Villacampa, monitor lang sa Purok Mahimulaton. Kung di man nga barangay kag banwa kag syudad okay lang, no. Purok Mahimulaton. Basta taga Purok Mahimulaton eh. Sigurado ko hindi sa Panukoy nga sa Panukoy Purok Maghimulat mo. Ano? Maghimulat. Maghimulat. Ay, perte. Si Nerissa Gonzalez, morning dra sa imo sa Oton, Iloilo. Yes, no? oy, good morning. Kag si mama niya Ruth, kag tatay papa niya Pito, good morning. May nga galang daa sa inyo. Sa Purok Boulevard. Yes. Sige. Of Broken Dreams. Perfect. Nakuha ko na. Elizabeth Casuyon, good morning. Araman si Romel Castillon, good morning. Si Joe Minabatdan, watching sila Action Boy. Raul, Florence Yanson, kay Raymond Ramos, kay Arina Jaru Teru. Good morning sa imo. Si Kagawad, Ilbong Jocampo. Ara sa kapihan ni Chona. Yes, good morning. Nandala sa sa kapihan ni Chona upod kay Cap Vito. Gahaton. Gahaton. Morning manda kay Cap Ike Bala Torres. Yes, Maninoy. Good Maninoy morning. Ike Torres, good morning. Nandra sa imo. Kay, ano ni? Ari sa dyan naman ni sa 7. Huwag din nga dunga naman ang akon ng mga kuano. Sa October 7 la. Bala ka sa October 7, birthday man ni kuan mo ni Father Siloy Bala Villarosa. October 7, Biyernes. Tay may kasal pag na. Ay, damo kagli kaltuan, no? Tapos may despedida pag gugutuan. Ay, abaw. Ikaw nag-gidya action boy. Ko naman, nagdinungan-dunga naman. Sige lang. Ang ibang guro, ikaw ma-represent sa ako na eh. Ha? Ikaw ma-represent sa iban. Pwede. Papilian lang ko. Pilion ta kabi sa despedida, sa birthday, sa kasal. Ano man? Din kita. Sa despedida. Sa despedida ka lang. Iba si, madala pa ko. Masulod na lang ko nila sa maleta. Upod sa New Zealand. Hindi lang man ang despedida karon. Alayin pa ginaigalit? Oo. Damo, mansimo niya sa ginatinan. Kaya Connie Dormitorio, good morning man. Gapamatigin sila kuno sa Action Radio Bacolod, Action Boy. Bauti salamat, Gid. Connie, morning sa imo. Yes. Si Miss Homa Lumena, good morning man. Grabe, isang good morning. Good morning. Yes, of course. Kita ka nakita sang kuan sa una daw may pelikula sa una nga Good Morning Vietnam. Daw announcer na siya. Good morning Vietnam. Nabalang ko lang good morning America.
Kamera, good morning. Pili ko na yan ang programa. Kuha na Programa. saya, oo. Public affairs program na yan. Tara, Ano yan, Good Morning pelikula. Vietnam. Pelikula na saya. I think to si, ito blang nag-suicide, ito blang, kuan, nga daw ka komedyan man bla, nga siya nga ngalan, siya Sino nag-suicide. man? Parang dumabi ang action boy. Amo na sa Good Morning Vietnam. Ito ka Gawa mo gina Ito sa. ka lawig-lawig, eh. Oo, gawa mo gina saya. Kaliglawi gid. Okay. Sige. Kundi anay kami sabton lang ko. Hindi ko sige. Kay hambal ni Ma'am Van si Robin Williams ko, no? Robin Williams, correct. Correct. Hindi lang mo na siya nag-suicide. But lang. Amo na siya nag-suicide nga kuan nga ano na siya nang daw ka funny na siya sa pelikula daw mga comedy na iya mga pelikula. Okay. Oo. Pero siya Nga anong reason ko, no? Do wala na balaan. why sa na ano kid? Away siya na okay. Correct na si Robin Marlene Williams. Asparin. Good morning man sa imo. Mayroon nga pag-monitor. Okay? Correct. Kag sa tanan nga may nagasaulog sa ilak adlawan, subong adlaw. Mm. Oh, enjoy your day, gida. Yes. Kag sa mga teachers, liwat, Happy Teachers Day! Teacher's Day lang na. Okay, stand by na sa mga balita. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop box. Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:28. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, ginpasa na sa mga lideres sa Senado kag Kamara sa Malacañang ang kopya sa mga hagna sa SIM registration kag pagpaisol sa barangay kag SK elections. Sunday Senate President Juan Miguel Zubire kag House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang nag-turn over sang duha ka hagna sa kay Presidential Legislative Liaison Office Secretary Mark Leandro Dong Mendoza para sa approval kag pirma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Una nagpatigayon sang ceremonial signing sanday Zubiri kag Romualdez nga ginupdanan day Senate Majority Leader Joel Villanueva, Senators Grace Poe, Amy Marcos kag JV Ejercito, House Majority Leader Manix Dalipe, Representatives Toby Tiangco kag Yoyet Ferrer. Nagpaandam ang Department of Health kon DOH sa posibilidad nga outbreak sang tipdas sa Pilipinas kung magapadayon nga manubo ang kadamuon sa mga bata nga nagapabakuna. Suro kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Verriere, 62.9% lamang sang karon nga coverage ang fully immunized children o kon FIC apisar nga 95% na kuntani ang target para sa sang gobyerno. Ang bakuna batok sa tipdas nga nagakinahanglan sang duha ka dose ang katapusan nga bulong nga ginahatag sa bata para makabig sila nga FIC. Suno sa DOH kung lantawon ang mga datos sa karon, nagnubo ini kung ikumpara sa nagligad nga tuig. Nibaluan sunod sa World Health Organization nga sang tuig 2018, naglabot sa 148,000 ang napatay tungod sa tipdas sa bilog nga kalibutan, apisar nga may bakuna na kagalabanan sa ila 5 katuig panubo. Sa piyak nga yara pa ang katahap, nagasalig ang DOH nga mabuhinan ini paagi sa pagpalapta sang husto nga impormasyon. Nakigangot naman ang Department of Social Welfare and Development sa Public Attorney's Office para mabuligan ang mga single mothers nga makasukot sang sustento o kon child support.
Ginpahayag ni DSWD Secretary Erwin Tulfo, nagpirma ang duha ka ahensya sa isa ka Memorandum of Agreement matapos magdagsa ang reklamo sa mga ginikanan nga kulang ang ginabaton nga bulig pinansyal halin sa ila mga anay bana o kon live-in partners. Pagsaysay pa ni Tulfo, madamo nga mga iloy ang nagapamangkot kun bala sakop sang DSWD nga dapat pangayuan sustento ang ilang mga ex, bana, boyfriend nga napamataan sila apang sunod sa tiglikom nga pwede lamang makabulig ang ahensya sa pag-issue sang demand letter. Panundo no ni Tulfo sa mga amay, pwede nga pasakaan sila sang kaso nga violence against women and children kung hindi sila maghatag sustento sa ila mga kabataan. Ginishuan sa karon sang show cause orders si Anay National Task Force to End Local Armed Conflict o kon NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy nga tuyo mapasabat agud hindi siya ma-cite sang indirect contempt. May kang tanan sa iya pahayag batok kay Manila Regional Trial Court Judge Marlo Magdoza Malagar. Ginatagan sang 30 ka adlaw si Badoy agud makasabat. Una diri sa social media post gintawag ni Badoy si Mendoza o kon si Magdoza Malagar nga idiot judge kag legal counsel sang Communist Party of the Philippines, New People's Army o kon CPP-NPA. Nagpahayag man sa isa ka hypothetical situation si Badoy angot sa iya pagpatay sa isa ka judge tungod sa iya political belief matapos ginbasura sang judge ang prescription case nga ginfile sa Justice Department batok sa CPP-NPA. Ang post ang ginpadas na kag ginpanginwala man ni Badoy. Samtang ginparugyan ni Senator Raffy Tulfo sa Bureau of Internal Revenue nga tutukan ang mga oil smugglers kag big-time tax evaders agud mabuligan ng gobyerno nga makaganar. Ginhimo sa senador ang panugyan matapos na diskubre nga ang mga low-income earners kag magagmay nga negosyo amo lamang ang ginalagas sang BIR. Sa budget hearings sa Finance Subcommittee, ginbalikan ni Tulfo ang suhestyon sa 2010 sang BIR nga i-require ang mga pedicab kag tricycle drivers, market vendors kag sari-sari store owners nga mag-issue sang resibo para sa mga produkto kag serbisyo nga nabaligya sang masobra sa 25 pesos. Sunod sa senador, hindi matagos ang BIR ang figures sa ipagawa sang Department of Finance nga ang nakolekta nga tax nga inaligar naghalin sa fuel products ang nagalambot sa masobra 400 bilyones pesos. Sa nasambit nga hearing, ginpangabay man ni Tulfo sa Bureau of Customs nga maghatag sang records nga makapamatuod nga nakolekta nga tax nagasanto sa datos sang United Nations Conference on Trade and Development nga amo ang may global information sang tanan nga kompanya nga export sang langis sa Pilipinas. Liwat nga nagbukas ang pungsod Taiwan para sa mga turista pagkaligad sa duha ka tuig kakalakip ang mga Pinoy sa pwede nga makabiyahe sa Taiwan nga wala sang visa umpisa pa sang Setyembre 29. Pagi sa ginpagwa nga patakaran sang Taiwan sang Setyembre 22, epektibo Setyembre 29 sang ginpahanugutan nga makabisita sa pungsod sa sulod sang 14 ka adlaw ang mga turista. Nagapabili naman ang mandatory quarantine sa tanan nga mga turista subong man sa migrant workers. Samtang may pahayag naman ang Central Epidemic Command Center sang Taiwan nga umpisa Oktubre 13, isla na kung dulaon na ang mandatory quarantine nga ginatawag 7 days of self-health management. Ang mga biyahe nga naka-visa free entry sa Taiwan kinahanglan magpresentar sang round trip ticket, proof of accommodation o kon hotel booking, host o kon sponsors contact information kag sufficient travel funds. Nag-resign bilang chairman sa Commission on Audit si Jose Calida. Ini ang ginkumpirmar ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Wala naman gindetalye ang rason sa pag-resign ni Calida. Una diri wala makaupod si Calida sa mga opisyal nga liwat nagpanumpa sa ila sini nga mga posisyon. Kinahanglan nga magpanumpa liwat sa mga opisyal matapos wala nakalusot sa Commission on Appointments ang ila kompirmasyon bangod sa kakulang sang panahon. Ginpaandam sang Licho Property Consultants nga posible magalabot sa 200 bilyones pesos kada tuig ang madula sa ginaganar sang gobyerno kung ipasira ang Philippine Offshore Gaming Operators o kon POGO. Sa ginpatigayon nga Senate hearing sang Lunes, ginpamangkot ni Senator Francis Escudero si Licho Property Consultant CEO David Licho kung pilang madula sa ekonomiya sang Pilipinas kung ipasira ang POGO. Ginpahayag ni Licho nga ang sektor ang nagaokupar sang kabilugan nga 1.05 milyones square meters sang office space kalabanan ang sa Bay Area, Alabang, Cavite, Ortigas kag Makati. Kag 2.4 naman o kung 2.4 million square meters ang sa residential space. Ang pagpasira sa sining nga kompanya ang magresulta sa 18.9 bilyones pesos nga loss sa annual office rent kag 28.6 bilyones pesos nga loss naman sa annual housing rent kag 347 mil nga losses naman sa employment. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35.
Ang atundugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero Kamusta man? Ako na would like eh. Mayara kita na butang sa module nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos, ano naman, ublaw na daso. Brown. sige. Si Robin Williams, ganyan gali, ano? Actually, mo nasang ako nambal nga siya na tong star sang Good Morning Vietnam. Kag nag-suicide man na siya. I think because of depression, guro. Dason, ayon tsakto, ang bal ni Solama Barnatsao, si Robin Williams ang starring sa Good Morning Vietnam. Kaya hindi ko na malipat mo ang iyagin ng kalinyada, mag-sugod yung program nila niya. Good Morning Vietnam! Gawa mo na sa Vietnam, sa programa mo. Pwede kang magbulos kay Robert Williams. Robin? Robin. Ano ka lang niya? Boy Williams. Or Renato Williams. Ay, hello! Or Ren. Ren Williams. Ay, mas nami. Do ka, wala ka si Do. Nats Williams. Pwede man. Ren or Nats Williams. Tapos spelling mo niya K-N-O-T-S. Wow. Stop! Gusto. Perte. Do, amo na nga mga ngalan. Do, wala bla kaagi dasma. Kaagi si Do. Kagway kagi. Kompleto bakuna. Kagway kagi pangutang. Perte, no? Kung balanta na ko ng utang. Mga 10 commandments. 10 commandments. Sa pagpangutang. Woodfire Bacolod, morning dra sa inyo kay Dennis Nuestro. Yes. Nag-suicide si Robin Williams. Sinabalaan sa autopsy nga may Lewy body dementia sa gali. Okay. From Amvan. Siya man sa Mrs. Doubtfire. Kita ka sa Mrs. Doubtfire? Wala ako nakalantaw sa mga mga movie. Si Robin Williams, gaak na nga daw nani, babayi. Okay. Nani, oo. Nani as in Yaya? Yaya, oo. Though, I think, amo na ha, Mrs. Doubtfire. Ang iyang alanda si Mrs. Doubtfire. Namin nga pelikula. Inyo yung mga kuha mo mga pasan kong daigdig na lantaw nyo, mga darating pang umaga. Wala, isang pasan kong daigdig. Gut-mugat. Dili ka mo mula sa mga mag-an nga mga pelikula, mga Mrs. Doubtfire. Wala kami makalantaw. I-search ko na gani, liwat ang Good Morning Vietnam. Laki tanaon ko na liwat. Nalipat na ako sa stories na mo. Nalipat na ako sa stories na mo. Si Tantan Talia kag si Baby may kaming naman siya, Tarsila. Sino? Si Jonathan. Ay, laing. Si Baby kaming kanong Tarsila. Tarsila. Ngala. Tinga ngalan mo, Tarsila? Sa di niya naging ko ang ngalan man. Sa Tarsir guro ay. Kag si Mary Joy, morning dra kay kumari mo Mary Joy. Yes, good morning, Mary Joy. Sige, go. Gloria Moscosa Flores, good morning sa imo. Kay Wendell Abrenica Villafuerte, good morning, watching from Purok Pedring, Barangay Estefania, mayang aga. Kay
MJ Season Maninoy, may nga dala sa imo, gapaurok-urok monitor dala sa may City Hall sang Parañaque. Ati may lang nga pag-monitor Maninoy, halong lang da. Kay Tata Repolyo ka, hello. Good morning, man, and watching from Brunei. Have a blessed day. Yes, mayroon nga pagpamati sa Brunei. Yes. Mili Lioligo, may aga man sa imo. Kay Jocelyn Song Comedia, watching Action Boy. Val Cuenca, watching man. Si Ralston Zaragoza, good morning man sa imo. Amo man kay Snowy Labs. Kag si Joe Marie Hamile. Araman si Jomil Gikin Poras. Good morning. Mga watching sila, mga watching person. Mayo gali si Migo Talayo Talaban, no? Dalang sila birthday sa iyong asawa. Ay, ala ka very, Very economical. Si Ma'am Sharon Zamora Talaban, teacher. Happy birthday, Ma'am Sharon. Kag World Teachers Day pag Yes, happy Teachers Day and happy birthday, Ma'am Sharon Zamora Talaban. Yes, very triple ang celebration. Very economical. Yes. Happy birthday lang sa imo, Migo Leo Talaban. Ang musta na dangaton nga ano nga ito? La Castellana. Hindi La Castellana. Ito ng... Salvaro de la Castellana. NJ Season, gaurok-urok diri sa City Hall sa Parañaque. Gano'n ka na City Hall sa Parañaque? Gano'n man. Gano'n ka naman Ninoy? Tata Repolyo ka, hello! Morning man, watching from Brunei. Muna siyang basa mo kinagli. Yes, Brunei. Ay, okay. Oo, sige. Kag si Tiray Linahakaya, daw wala ko di makita. Musta ka na Tiray? Maritiray, absent ka. Kamu nila Lane Grace Ibarra. Well, tingin na tandaan mo. Tandaan ko ni sila mo. Amay pa kaya iya si Juan, si Stella Maricelis. Yeah. O, stand by na sa atong dugang nga mga balita. Barangay 684 93. Kag sa detalye, Balita International, ginanunsyo ni US Secretary of State Anthony Blinken ang dugang nga $625 milyones nga security assistance sa Ukraine. Ginpahig sini nga gamiton ni isang Ukraine para mabawi ang mga lugar na ginangkon sa Russia. Ginalakipan ni isang dugang nga high mobility artillery rocket system, howitzer kag mga bala. Pagpasiguro niya, ginahimo sang US ang tanan nga masarangan para mabuligan ang Ukraine bangod sa ginahimo nga pagpanakop sang Russia. Sa negosyo naman, ginsulatan ni SpaceX CEO Elon Musk ang kompanya nga Twitter kanagtanyag sang liwat nga pagbakal niya diri sa unan laging kasugtan nga $54.20 sa kada share. Saya sulat nga gusto sini nga padayunon ang amo nga proposal sadto kag nagsugot nga baklon ng Twitter sa $44 bilyones. Ginpahayag naman sa spokesman sa Twitter nga wala gyapon nagabagong ila una nga tanyag nga mayara lamang sa $54.20 ang kada share. Una na ginaatras ni Musk ang pagbakal matapos ginakusa ng Twitter nga hindi makontrol ang mga fake bot sa amo nga platform. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 71 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 24 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 47 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, ginakabalakas ang actress nga si Ivana Alawi kag social media influencer Zainab Harake sa pagkakas ng ilang mga Facebook pages. Ginpahig sini nga wala man sang panugyan sa ilang Facebook para makakas ang nasambit nga pages. Si Ivana ang may 19 milyones nga followers sa nasambit nga social media platform. Sa karon nakigangot na ini sa Meta apang wala pa sang may nakuha nga sabat. Sa balita sa sports, nagupod na ang Paris sa hindi magpagawas ang giant screens kag fan zones para sa World Cup nga hiwaton sa Qatar. Suno kay Pierre Rabadan, ang nagapamuno sa sports department sa Paris City Hall, nga ila ginakondenar ang nagakatabo nga human rights abuse kag environmental concern sa Qatar. Ang Paris ang pinakaulihing syudad sa France nga nagboycott sa amo nga torneo. Una nga nagboycott ang syudad sa Lille, Marseille, Bordeaux, Strasbourg kag Reims. Tumo diri sang alkalde sa mapungsod ang mataas nga kadamuon sang mga nakapatay nga mga trabahante nga dumuluong pagsira sang environment bang sa pagwa sa mga stadium kag iban pa nga pagpangabuso nga ginahimo sang Qatar sa mga tao. Balita Espesyal!
Wednesday, Action Dorel. Bah, may palakpak. Kagabi birthday kay Sir Leo Talaban. Yes. Sa may Banwasang La La Castellana. Castellana, kagkay, wait lang. Sino ganito nga lang sa iyang asawa, si Mrs. Si Talaban, Oh. Zamora Talaban. So, birthday niya Birthday today. niya and Happy Teacher's Day. Teacher's Day pa Sa tanan ng mga teachers, Happy Teacher's Day sa inyo. Ha? Yeah, subong nga adlaw. Salamat gid sa aton mga manunudlo nga wala ka untat sa grabe pagtudlo. Kagrabe ang pasensya sa pagtudlo sa aton mga estudyante nga ginatudloan. Salamat gid sa inyo nga mga ginatudlo. Yes. Sa mga estudyante nga ginatudloan sang aton mga manunudlo. So Happy Teacher's Day because ang mga teachers are the kuan ko ni para na ako sila mga ga-effects ang change bala sa aton, no? Because it is because of our teachers that nga nag-amota sinisubong. Wala ta diri subong. We are what we are because of our teachers. Yes. Salamat gid. Tagaan tagid sinasa sa pasidungog yan, no? So parang mas malipay pagid ang aton mga teachers sa aton pasidungog, kuha ang ila GCash number. Ti malo ka na ako na ala. Kuhaon mo lang yan. Kuhaon mo lang yan. Kuha ang ila GCash number kag scam. Kalain si Kalain, no? Boy. So, sige. So amo na siya nga kinanglan gid ang aton nga pasidungog sa aton nga mga teachers sa karon nga Teachers Day. Bago gali ang kuan ang kuan blast superintendent sang province. Sino? Si Migot Dr. Anthony Liobet. Dumduman mo siya. I-greet siya. Good morning. Good morning, sir, and welcome sa Division of Negros Occidental. Kag Happy Teachers Day sa imo, Dr. Anthony Liobet, no? Okay. MJS Candido Hildore, good morning man. Sige. Ka-action boy, antes bilang ato niya balita, special action boy. Sa Yes. mga ka-action tada bala, nga nagapangita bala sa nga komportable, matilo, kag safe nga matiniran. Subong iya nga, especially subong nga Sa Mascara Mascara Festival. Festival. Bala. O basi may mga ka-action tada nga nagapangita iya sa mastayhan, like may family silang makadto de from outside Negros. Kaya ang mga hotel nga daan, kuha na mo, halos Oo, puno na. halos puno na. Fully book. Subong sila kay syempre after 2 years action boy mo subong balik ang ining Mascara Festival. So i-recommend ko sa inyo action boy ang Lacson Anchorage. Ano? Lacson Anchorage. So located ini sa Barangay Alihis. Din na pida. Bacolod City. Near siya sa John B. Lacson Maritime School. Lapit lang. Oo, lapit lang siya action boy, accessible sa tanan. So in action boy may sila fully furnished na siya. May aircon na, may ref, may TV, may wifi, may kitchen, hot and cold shower. Very important man na. Especially sa mga hindi bala sanay nga super cold. Nankag, of course, my bedroom needs na action boy. Bali, 1 unit na siya, pero duha na ka room. Duha ka rooms. Duha ka room na siya, 1 unit. So, lapad na, very good gid siya pang pamilya, pang barkada. Airbnb. Pwede ka mo dira pwede sila maka-search dira sa Airbnb bilang nga app na siya. So i-search lang dira Lacson Anchorage. So or pwede man directly sila mag-contact kay Miss Nieva Lacson sa 0919-870-5832 Action Boy. So isa lang ka unit nga may duha ka rooms. Isa ka unit per duhan siya ka room. So kompleto na dira. Pwede ka mo dira makaluto pa. Maka-save pa sila Action Boy. So again, the best gini sa mga nagapangita sa mastayhan diri sa Bacolod kay ni siya gated kag may CCTV. Very safe ka Very safe. So again, So fully furnished Yes, fully furnished. But silingon ara gid tanan kompleto, pwede makaluto sila. Baka lang sila sa merkado dira. Mga pila na may mabala. I-ask lang nila si Miss Nieva, Nieva Lacson. Nieva So Lacson. again, sa cellphone number 0919-870-5832. Lacson Anchorage dira sa may Barangay Alihis. Kaya magluwas sila, open man sila Action Boy for mga boarders, bala mga estudyante. Inquire lang sila dira. Sa mga parents da nga kabataan gaskwela sa John B. Lacson, inquire ka mo dira kay Miss Nieva kay pwede gid dira safe and gated siya and may CCTV. So, safe na safe ang inyong mga kabataan. Okay? So, timing na sa Mascara Festival. Timing gid Action pareho Boy. na sa inang isa ka unit na nga duha ka rooms. Dag-ano kalawig na kung pagusto ka lang kung ano kalawig dinner mo da?
ano siya, one day. Aha. One day siya, oo. So, Don't syempre, may daily rate sila, Glenn? Oo, may daily rate sila. okay. Transient na Transient. ginatawag. Ah, Okay? sige. So, visit ka mo dra, i-check nyo dra mga ka-action sa Lacson Lacson's Anchorage. Anchorage. Sa Barangay Alihis. Okay. Okay, so sige diri kita sa aton nga balita espesyal Action Boy. So ini naman 10 utang commandments. May commandments pag May dyan utang? commandments sa utang tungod ka budlay nagigurusokton ginimuan na lang gid commandments. Ay kabudlay kada mo bala sa mga relationship nga nagakaguba tungod sining utang. Yes, Mo. correct. Actually may kilala ko na ganing artista, yung Action Boy nga nagbulagay sila kay tungod sa money problems. Kay do may utang ko na sa iya nga wala siya gin Ang yabana? ay, Ang hindi yaka pa nobyo? pa lang, Oo. tinagbulagay sila. Kasi Ah. tungod sa kwarta. Correct, Kaya oo. sila nagdayunay tungod sa kwarta. Kaya, Di mo makuna. na, yeah. Kasi pinubihanay pa lang ka mo doon, may problema na ka mo sa kwarta. Tayo pala kung mag-asawa. Ang pagiging kung mag-asawa ka mo. Okay? So, Kung asawa ka mo, sige. hindi na mag-kuha niya, hindi na mag-utangay. Ano lang, nga UI Nga UI na niya. Ano pa na, akig pa na, kung hindi atagan. Kung siya ganun, wala na sa kapangayo, kapakuot na lang sa bulsa, kung wallet. Rikta na lang. Very accessible. Kaya mo nang hindi mo dapat imoon. Ayaw mo Don't ever touch the wallet of your partner. Because ang wallet is a private property. Bisan partner ka mo. Bisan partner ka mo, bisan mag-asawa ka mo, don't ever touch the wallet of your partner. Oh, grabe, sang ever. So, hindi ka gidya Okay, private property. Na mo the same sa cellphone bala. Ngayon na yung cellphone, di pag kunada, di pagtandugada. Di pag ilabte. Yan na cellphone mo. Oo, kung wala ka salig, biyae. Ay, Oo. pero kung mag-asawa na ka mo, hindi. Oo. Kaga, eventually, Action Boy, kung nag-cheat, gid man siya sa imo, mabalaan mo ginaya. Mabalaan mo na Wala yan. sa sekreto nga, nga hindi Hindi mabulgar. Especially kung cheating na. Okay? So, amo na siya. So, diri kita Sa utang, 10 commandments. First commandment. Commandment Action Boy, magbayad sa insakto nga oras. Correct. Especially baka mabayad ko sa katapusan sa mundo ni Goro. Sa katapusan, ba't sila October subong sa Action Boy? Taga ako lang sa katapusan. Oo. Tita kakuha na ko, tingala ko sa pagkatapos bulan, tayo basta nagbayad, ko ano tuman, do katapusan man to, ambal, ano namin sa katapusan mo, basta katapusan sa kalibutan to niya. Katapusan sa kalibutan. Amo nakatagon mo, gid. Ha? Katapusan naton sa ano. Gani, sa katapusan sa... Tala mo na, magsila sa katapusan sa bulan sa ano. Oo. Bulan sa Oktubre, sa ano nga tuig? Oo. Kaya ba? Pero kaya mo kini sa ano mo tuig? Isigarduhan mo gid sa. no? Kaya marang isa lang kasugilanon. Oo. Kag dapat may date kagid ba? Sa katapusan sa Oktubre, Oktubre 30. Action Boy kumabayad Sini nga tuig ah. No, sini nga tuig. Kaya ba, simple lang kung magsisok Oktubre 30, di nasuntuig na may Oktubre 30 man. Gani. Kaya magubra kayo mo isang ugtas. May basi, wala tuod niya, katapusan sa kalibutan. Hindi mo naman paktan niya. Gaton ka na ni Jesus, ya. Di ba? So, na. Yan lukot na kaya si Jesus. Sabat. Nagsugat sa iya. Sugat ka na kay ka, wala ka gintupa, wala gintaro. Kanain ko. So next Action Boy. So bayad na si Chakto pala nga. Alam mo ko lang ginambal. Bayad sa insakto kung di ka gusto sugaton sang Ginoo. Ang mo na ipabutang mo na si Balay Action Boy kung may mangutang si. Tiyo, aga rhyme ka na. Naton bayad sa Chakto kung gusto mo maglawig edad mo. Pwede. Kailangan sa maglawig. Maglawig. So next Action Boy. Kasi gusto mo muntat edad mo. Anan. Kag dumdumon ka lang kada Nobyembre 1. Ay, kalay. Muntat mo. Ay, so, next Action Boy, hindi na paghulta nga sukton ka pa. Gani. No? Kasi, kiss abla Action Boy, kung sino parang gapautaw, Amo pa nahuya. Manukot, di ba? So, ano man ang imo. Ang lahi pa na da, kung nahuya ka manukot, Oh. daway siga na magbayad. Nga daway mo dulaw. siga panukot. Ang siya panukot, si Pili mo, nalimtan niya na. Ay, kalay. Wala rin nalimtan. Okay na Kay malimtan, kwarta, day. diga. Okay na malimtan. Ginadumdum na perme, galing na huya lang magsukot si mo. Doon na lang na imo, yaman. Ikaw na lang matumato, bala. Kay ti iso gani si mo maghulam. Karon daw ginahadlukan ka Ang magbayad. Mariam, ba mo lang nga utang, lipay-lipay, bayad. Dugay-dugay. Kag likay-likay. Likay-likay. Dugay-dugay, inaway. Kag sumbagay. So next
action boy, bayari sang bilog ang imo ginutang. Di pa ko tayo utaya. Especially kung inyo ginistoryahan, bilog ang ibalik. Ano na sa TV? Oo. Mina-installment mo. Nan. Wala ba lang ba nag-utang kami sa iya ng 1K? Oo. Oo. So, ibalik mo gid na iya nga 1K. Kung nga ba, balik ko lang ni sa katapusan na 1K. Maniki pa abot sa katapusan, shin lang nga. Ay, kalay. Yan ang... Oo. Utsinta lang ano. Utsinta. Isa kalimutan mo ay panasa ka. Amo na may mama ibang itingba na lang nabi. Kay kala na to magbatong ka utay-utay nga, di ba? Ano ka? Amo lang kay isa kalibo ba irami utsinta. Oo. Yung mga utsinta lang kay do ka lang alang ko kay nagbayad pa ko sa amuni imo to, nagbayad pa ko sa amuni imo to. Iti ano Tapos na? ang bayad niya si Mo Chinta, siya kwartas sin silyon mo siya 20. Kaya Chinta lang bayad niya mo. Ni si Banilo ko 20 kay Gawin mo plite ko 20. puli. Ni kay plite ko sa sikad. Oo. Ari pag May ara pag ko habilidad da istorya ko na si mo actually mo. Ano? May ulam sa sakon nga 3. At 3. 3,000. 3,000. Noktoks balay la sa alas 2 ng hapon. Oo. Gawad, mga hapon. Uy, hindi ko matawa. Ay, si Kuan dili may bayad guro ay. Gawad ng mabayad ko tani si mo sang 3,000 utang ko si mo nang plama ko na 5,000 bikay ba para mabayaran ta ka 3,000. Ko ha? Amo na gina. Ning ko ano? Utakan niya pa ka. Utakan niya pa ko. Utakan niya pa ka. Bayaran niya ko ng 3,000 mo ulam sa akon siguro na 5,000 anay kay para mabayaran niya ko sa 3,000 para mabayaran ta ka sa 3,000. Ay, gala. Nung naglingin, ulo ko ano ka abilidad ng iyaman. Ako damo mga abilidad, pero isa na sa mga abilidad nga nabudlayan ko makuha. Pero wala siya, ano ginamba mo sa iya? Wala. Singkoti alang ako iyan. Lingkoti, yung hindi ko bayad. Anay si mo eh. Ay, gala. Testa subong mo ikitsak bayad. Na mano na lang to. Thank you na lang to ah. Di kay mabayad siya kung mahulam sa anay sa akon mo. Ay, kala. Sang ibayad niya sa akon. Kanilu. Batas tayo. So, next action boy. Yung kita sa mundi nga balik, kay palagas na kay Charm. Naku na si Charm. So, next action boy, wag feeling agrabyado kung ginasukot ka. No. Doy ka pa ya. Ikaw pa yung Nga, biktima. ano ka man mo, wala ka kada. Sige mo munukot siya nga kabalo ka nagid nga. May hindi piskwila ta nga daan may college ta. May mga kuan balayran pata sa Sinico, may balayran pata sa Basiwa. Nga kasako man si munukot nando siya pa agrabyado. Awa na gani. Doy ikaw pa yung may sala. Doy ka pa may sala nga sukot mo siya. Nan. Nga imo to gani ginawa mo na to kaya nga tipon sang imo man nga kay isog. Ginayo yung malang kablatan eh. Sa hindi ginawa mo kay tipon sang kay isog mo para manukot. Oo. Kay kabudlan sa manukot mo do nahuya ka man bla. Nakita mo na gid nga pagsukot mo siya ti nang mare may to lang ginula mo to sa akon ano ba si may ara ka na da. Amo pa na nga pagpanukot. No po si Marie man daw hindi ka intindi sa sitwasyon bla mo. Hindi ako marihay. Ni daw hindi pa si Marie. No ka bla Marie hindi ka intindi sa sitwasyon mo. Kita mo na gid nga exam week subong. Oo, na. Tapos ang siniko ko ho, ako nga basiwa po ti amo man yang pagpanukot mo ya. Ikaw pa yang may sala. Ikaw yung may sala, yung nanukot kaya siya. Ay, kalay. So, next action ba, ika number 5 para ang 6 to 10 naman. Kamo naman buwas ni action needed. So, una action boy, Ario, pakumbaba ka bala, kag mangin humble sa imo ginutangan. Kung especially kung sukton, kag wala ka nagbayad, nga ikaw pa isog. Siya pa na isog. Ayoon ba lang, na pwede, hindi lang ko na kabayad, be. Amo ni, kay do lang alang gid. Kani mo pa ayo mo ko, hindi kay... Sunahan mo, hindi ka na ipagulaton ka, sukton ka. Amo na gani. Nang balo ka bala inugbayad, inugbayad mo na muna, hindi na pagulata ka, sukta ka. Kung daw alang-alang gid, kadto kag mag-ayo. Oo, ikaw na lang, Kan lang ayo. Ikaw na lang to, yung sa ginpromisa mo, pero promisa ka sa 30 kang bayad, di ba, busan 30 way kinugbayad. Ikaw na lang to kadto sa iya, kay istorya. Kaya magpromisa. Magpromisa. Kung saan ogid. Promisa, liwat kung saan. Kaya kita sud mga promisa, tumana na. Commandment ina. Kay maguba na yang salig sang imo nga, especially kung sa una pa lang guba na eh. Sa ina pa lang una pa lang guba na. Okay. Kag may ara na yang isa nga pa kanon mo kung daw way mo sa ginasukot, di ko sigot anay ka mo daw sa wala lang ya. Way mo daw way mo sa kadumdum. Daw kaya ka daw sigot anay nyo, way sa kabalo nga dumduman mong hulam niya. Siya ya, ang paminsar ya nga daw wala ka dumdum. Feeling ko nalipat na siya. Lipat ni siguro kay daw way sa kamuno sa akon. Tsaka mo, kabalo nahuya lang na iya. Nahuya lang na. Oo.
Okay. Pagkapinsa na sa kanas ko, tanan nyo, mga utang yung kadumdum. Wari nang talaga magpamuyayon. Yung kabalan. Labiya, oh. Kabalin. Oh, may hugot. Si Tita, Anali? Oo. Biyabo ako niya, 2 ka tuig nga ginutang ang karne sang baboy ko. Mayo kon gamay lang, pero lilibo. Ahay. Magkita ay, ano ni siya ta? Magkita ya ko, pigado pa siya ko, no? Magkita ay sila. Pigado po. Na yaman. Utang kayo. Tama na nga sige, kalang pamigado, kayo kagabad utang mo. Correct. Si Miss Josephine Lacson, kaya may hugot man. Nabiya ikaw pa, akigan, kasagad. Oo, na. Correct. Ibang kasugid pa na. Si Miss Georgia, ang manugsukot pa, hindi kay Chindi, pero pag pangutang niya, puno-puno sa pag-chindi. Ay, kalay, puno-puno sa pag-chindi. Hindi kanami lampusan. Kanami lampusan. Ay, pero utang yung galain na. May arangan, hindi ko nakilala. Nga, may utang sa bla. Sa utangan niya, ti daw ginsukot siya, di ginawaya-waya nila, ginpabla barangay pa. Ay, wow! Grabe nga energy na may kilala ko na yung abilidad, perte abilidad mo ba? Perte nga ability. Do pwede siya sa drama sa Action Radio Bacolod. Namun na mudla kasi sa utang bla, ng mga utang agalaon na bla. Agalaon na utang. May utang agalaon na, bro. Oo. Tama na ako doon. Nalahig, pag payimuyo mo muna. Sige lang, mugin na. Basta muna na nga importante sa 5 na sundan nyo. Kag mangutang ka, Action Boy, kung alang-alang, kag alang-alang ka na gid, kay importante, hindi kay mangutang, kay baka ka bagong bag. Wala pariband mo. Pariband mo. Maray na mangutang. Kala upod, ginang buhok mo. Ginang buhok mo, hindi ka kabayan. Sige. Ban, boss naman ha. 5 pa lang inaka-commandment. Boss naman ka mga. Sige, kita bukas ka sa Action Balita Morning Edition ng Podcast Eden Aboso. Agin nyo din ang news team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Standby na sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life Extension Vitamin D3. May na-notice ka ba lang nga facial rash nga daw kaangay isang korte sang alibangbang siguyas ang imong abyan o kung loved one? Posible ini isa ka signs ng serious disease nga ginatawag nga lupus. Ang lupus nagakatabo ko ng imo immune system nagaatake mismo sa imo tissues kag organs. Ang mga pasyente nga may lupus, may malubo nga level sa vitamin D sa ila dugo, kag posible gid nga makaangkon sang metabolic syndrome kag insulin resistance nga pareho makadulot sang heart disease. Amo na nga ginarekomendar kid nato ng pagtumar sang trusted brand Life Extension Vitamin D3 adlaw-adlaw para ma-boost ang aton immune system. Ini siya beneficial gid nga disease suppressing intervention para sa may mga lupus. Life Extension Vitamin D3, the #1 trusted brand of vitamin D3 by the medical doctors in the Philippines. Life Extension Vitamin D3, the science of a healthier life. Certified Southern Plus Herbal Capsule User. Ako po pala si Margot S. Vigapreya. Sakit ko po sa UTI. Sa pag-take ko po ng Santon Plus Herbal Capsule, ayun po na, normal na po ang aking pag-inhale. Southern Plus. Kagmay si epektibo. Mabaka sa mga butika.